Duwa ka call center agent dakop sa separado nga buy-bust operation kagabi. Si Rojimar sukal dito nakatutok. Solo nga nagatransaksyon sang illegal nga drogang call center agent sang madakpan sang buy-bust operation sa barangay San Jose Arevalo, syudad sang Iloilo, alas 9:24 kagabi. Ang subject, amo si Shena Amlia Salcedo, 28 anyos, sang barangay Cordoba, Tigbawan, Iloilo. Gusto na lang nga maghilibion matapos nga makuhaan sang duha ka sachet sang suspected shabu kag 4,000 pesos nga buy-bust money. Suno sa City Drug Enforcement Unit, sa mga kilala kag suod nga abyan nga call center agent lang nagabaligya sang drogang suspect kag sa bulig sang mga confidential agent sang CDEU natigayon nga matransaksyon kag babaklan ang suspetsado. May hara kong pagko sa CDO nga nagyalang amo lang sa reforman pakadto sa iya nang transaksang 4,000 nga item. Sige na padalian niya item. Sige lang namin gilang porta. Karon kaya sugot lagi sa 4,000 nga ni transaction din sa area sa Arevalo. Samtang wala naman ginpanginwala ni Joseph Christopher Bingko, 29 anyos sang West Timawa, Molo, ang pagbaligya sang illegal nga droga bangod nagakinahanglan gid sang kwarta. Nadakpan sa Circumferential Road sa barangay San Jose Arevalo alas 10:15 kagabi. Suno sa iya kay alias Chinchin siya nagakuha sang shabu kag 5 pa lang kabulan nga nagaobra bilang call center agent kag bangod kulang sa kwarta sa shabu nag-intra. Sino ginabaligyan mo sang shabu? Nakakilala. Kaya din kagkuha ko, no? Sa alias ng Chinchin. Sa Alias ng Chinchin. alias Chinchin. Antes pa man mabaklan, nakonfirma na nga daan ang modus ang suspect pinaagi sa mga kaupdanan nga nagabaligya sang droga. Isa ka sachet sang suspected shabu kag nakuhaan pagid sang dugang nga duha ka sachet ang suspetsado. Siya gidyaga pangamot gali sa baligyan. According sa asset naton siya, ginadinay niya pero nagako mo siya nga gabligya siya. Roger Mar, sugal dito. 1 Western Visayas.